Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Kung nagani mong do nagalibog man bla ang ulong kuno, makita mo na sa adlaw-adlaw mo, mabatian mo na sa adlaw-adlaw, makita mo na sa adlaw-adlaw nga may ginadala sa ospital, mabatian mo na nga may nag-positive, gindala sa ospital, gindala sa quarantine, gin-lockdown, gin-isolate. Ano pagkag amo na ya sa common nga analysis sa medical ya kita mo nga may gaka-admit. Kita mo nga may ginabulong sa mga marahalon nga bulong nga remdesivir to tocilizumab kay nagkulangan na sila sa oxygen o nag-moderate to severe na sila. Okay? Tapos buta ang hospital. Kung sa Brazil pa to gani, grabe to nga paglubong bala, no? Okay? Kagkita mo to sa India, buta ang hospital, gakaratay na lang, bisin diin nga parte sa hospital. Ano pagid ang kinahanglan nila nga proof nga ang COVID ara dira o kunwara. So let us not be daw kaano bala daw well, I do not know if you wanted to term it as stupidity. Kita mo na, batian mo na, amo na bala. Amo na siya may gaka-infected. Tek lang tawa bala. Lantawon mo na bala ang lantawa bala ninyo ang data sa DOH, lantawan niyo ang data sa probinsya, kaya gina-publish na gani no, sa Facebook ni Mayor Jerry Trinas. Tanawa bala, mapato-pata pa sang data. I mean, nga mapato-pato pa sang data nga may mga tao nga nagaka-infect, may mga tao nga ginabutang sa ospital, nga buta ang hospital subong, nga ako mahilig ako mangaway. Kaya gusto ko gidya ipasudlo ang pasyente ko nga nagakulang na oxygen nga ginahapok na. Okay? Tapos mapato-pato pa na nga wala, mambal ka nga wala COVID, buta subong ang mga hotel nga ginpangayuan sa pabor nga kung pwede. Gamiton sila anay para sa asymptomatic nga high risk or vulnerable, asymptomatic nga mild, mapato-pato ka na. Ano ang mga mahambal mo sa, nabasa kan ko sa data, out of, for example, nga 80,000 plus, no? Out sa data nga 8,000 plus nga mga tigulang, sa mga tigulang niha, in terms of mortality or death, sa mga katigulang nga ga-infect 8,000 plus, 800 plus na ang gakamatay. Sa 8,000 plus na nagaka-infeksyon. Kaya siyempre sa mga vulnerable, sa mga tigulang, hindi man tanan sila maging malala eh. Hindi man tanan sila maging malala. May ara da sa ilang asymptomatic, may ara da sa ilang mild, pero pasalamat ka kung para sa tigulang, kag pala sa vulnerable, sa mga high risk nga ni, nga mild lang sila. Kaya hindi na sila magkadto sa moderate. Kaya ang pulbaan mo kung magkadto sila sa moderate nga stage sang COVID, ang mga elderly nga ni kag mga high risk may dako nga tsansa nga magkadto sa severe, and that's not what we want. Because kung severe, kinahanglan mo na ang taas nga oxygen, kinahanglan mo na ang taas nga mga malahalon nga bulong pareho sang remdesivir, which is an antiviral drug, pero wala niya ginapatay ang virus, ginapahinay niya lang ang production. Or for example, kulang ka sa oxygen na gid, no? Matamaan ka taas ang kinahanglan mong oxygen para ma-maintain ang oxygen nga para sa imo nga 92%, nga para sa imo maayo nga lawas, no? At sumagamit ka sang tocilizumab. Tocilizumab, I think, is a monoclonal antibody. So mabuligay sila sa remdesivir. Kag ang mainstay mo nga steroid, no?